ang tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon! Firing line! Aksyon na Radio Philippines Standard Time 53 minutos nakaligad sa tak na alas 6. Kamusta naman aton nga mga kaaksyon Luzon, Visayas kag Mindanao sa kutob balabutan sang signal sang DY Easy Action Radio Bacolod. Welcome sa isa ka edisyon sang inyo sa nga palatuntunan. Aksyon! Firing line! Action Firing Line, inyo ka-aksyon na Marlon Hirvaya sa Sabado nights nga pagpangalagad. Sabado night. Siyempre Sabado night, abangan natin kaibigan kailangan. Sabado night. Aksyon! Firing line! Sabado, yari kita sa Pizza 15 sa bulan sang Oktubre tuwig 2022. Sweldo sang may mga trabaho, sweldo sang mga tiruga nga may obra. Aksyon! Firing line! Hindi mayo ang adlaw subong nga Sabado diri sa Pilipinas bangod sang pila ka mga nagluntad nga mga trahedya, mga kaaksyon plus may mga lugar pa nga subong nabutang sa peligro bangod sa tropical depression o kon Bagyo Neneng. Aksyon! Firing line! Firing line! Kung nalakat sang panahon ng atos nga paghahambalan, may anom ka mga lugar sa area sang Luzon ang ginapaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 samtang si Tropical Depression Neneng nagahulag northwestward o kung aminhan nakatundan sang Philippine Sea. Aksyon! Firing line! Kung nabasihan ta ang ulihi nga bulletin sa nga pag-asa mga kaaksyon ang mga lugar ngara sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 amo ang Batanes, Cagayan, Baboyan Islands, ang northern portion sang Isabela, magsiling kita northern portion sang Isabela, amo ni mga lugar nga Santa Maria, San Pablo, kag Makunakon. Ano pagid ang Apayao, northern portion sang Abra, ara ng Tinig, no? Ang Ilocos Norte, amo ni mga lugar nga basta gani Bagyo, ang ato sa nga istoryahan diri sa Pilipinas, nga maglaslas baw, ginaamag gid permi. Aksyon! Firing line! Amo gid ni ang mga lugar nga masami nga ginawas-wasan sang bagyo. Basta may bagyo, lauman ang mabulubalod nga baybayon. Gani sa mga isda naton sa mga kaaksyon tang ang palangabuyan ara lamang sa tunga sang lawod. Ulo alerto kag ulo aligbat lamang. Una sa balita! Una sa aksyon! Kamo mismo ang nakabalo nga kon pwede o kon hindi ang paglayag mga kaaksyon, ang pagpangisda sa Kalalauran. May pilaman ka mga biyahe ho sang eroplano dito sa area sang Luzon, no? Ang kanselar bagod man sa malain nga tiyempo dala sang tropical depression nga sinineng. Aksyon! Firing line! Ti ginasiling sang pag-asa, nagligad ang pag-asa nagsiling na una nga subong nga bulan sa Oktubre, may ara sang duha tubtob apat ka mga bagyo ang gidalauman nga mga laslas mga kaaksyon. Ti ko nasipon naton ikapila na di si Neneng nga naglaslas subong nga bulan sa Oktubre, ika duha na ti ari kita tunga-tunga sa bulan sa Oktubre, baulaban-laban nga daw makompleto gid niya ang apat ka mga ginasiling bagyo subong nga bulan sang Oktubre. Aksyon! Firing line! Sige lang, okay lang kung ulan lang nga kasarangan ang siling nga ibilin. Hindi lang siya magbiling sandako nga kahalitan. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update! Ibalauntang dari lakat sang panahon. Sino na? Melvin. Si Melvin Fierro sang PD Action. Melvin, mayong gabi. Please come in. Action Art, may gabi man si mo kaga Action Marlon. Ibalaw naton pinakahuling lakat sa panahon Oktubre 15, 2022. Ang update naton sa kaya tropical storm Nining sa mga alas 4 kay nasing hapon ginabana-bana sa available data ara sa kalayo niya mga 260 kilometros
east of Kalayaan, Cagayan. Sa coordinates nga 18.8 degrees north, 123.9 degrees east. Kag may kabaskugon nga hangin nga 65 km per hora malapit sa sentro. Kag may pagmadlos tubtubot 80 km per hora. Magagiho ini sinining pa westward nga direksyon sa kadasigon nga 30 km per hora. Ang Batanes, lakip naman ang Cagayan, kag Babuyan Island, sa gyapon maka-experience na ini. Sila sa nga mabagyo na nga panahon nga dulot na sa tropical storm nga si Nining. Ang Ilocos sa norte, sa Bila Cagapayaw, mangin maulano ng panahon kabay paglumadlos man sang hangin, nga dulot man sang Nining. Ang Western Visayas, Palawan, Occidental Mindoro, ang pilakabahin sa sang Cordillera Administrative Region, mangin magulugalo mo ng kalangitan, pag may mga lapta-lapta mga pagulan, nga dulot man sang tropical storm nga si Nining. Ang Western Visayas, lakip naman ang Negros Occidental Bacolod City, maka-experience kita sa maglugalong mo na kalangitan ka mga lapta-lapta man mga pagulan o kung papilat ka pa panagoob nga dulot man sa tropical depression Nining. Mahina itubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nakatundaan kag nabagat na nakatundaan ang nag-impluwensya sa kabugusan nga bayan niya sang probinsya kang kadagatan sang probinsya may kasarangan tubtob mabulo balod. Ang aton nga adlaw tunod alas 5:31 kay nakamagabot la alas 5:36 buwas sa aga. Inisimil Ben Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Padamong salamat nga mayong gabi sa liwat. Action! Firing line! Firing line! Amo nang labing ulihing lakat sang panahon ginadulong sa aton sa nga Provincial Disaster Management Program Division. Timay mga paggagomgoom kitagyapon nga ma-experensyahan. Umpisa nagligad nga adlaw labi nigid kon kahaponanon. Ti hindi lang magbuang ulan diri sa partikular diri sa syudad sa Bacolod kaya nagasaulog pagitasang pila ka adlaw nga nabilin sa Mascara Festival. Action! Firing line! Impunto alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Ano bala mga balita nga dapat nato sa nga pagamunuhon? Tutukan ta, unahon ta ang balita sa nasyonal. Bagod maisa ka masubo-subo nga trahedya, may 6 ka mga tawugid ang nagkalamatay. Action! Firing line! Lunsay upos ang ilas ring lawas bagod nagkalamatay ini sa sunog nga nagluntad sa isa ka residential area sa barangay Pasong Tamo, syudad sang Quezon, kay na lamang sang kagahon. Action! Firing line! Mahamuok ang katulugon sang kalabanan sang nag-ibwal ang kalayo. Ang Bureau of Fire Protection o BFP nagpagwa sang record sa mga nagkalamatay. Una, amaning may edad na 79 anyos nga lalaki mga kaksyon. Patay mading 30 anyos nga babayi kag ang iya tatlogid ka mga kabataan namong pinakanusubo ni no? Ang iloy patay man ang tatlo niya ka mga kabataan. Action! Firing line! Firing line! Ang edad sa mga bata 12. Pito kag may 2 ka tuig nga bata mga kaksyon. Masubo-subo na katama sa pamilya sa ring mga nagkalamatay ni. Nakuha ang patay nga lawas sa ring mga biktima ni. Mga alas 6:30 kainasang aga. Ang isa ka patay nakita mga alas 7 sang aga na. Nakitaan sa posisyon ang sang bangkay nga nagatingwa sila nga makagwa kuntani sila sa ring nga balay samtang nagadaba-daba ang kalayo. Action! Firing line! Ang duha ka mga bangkay nakita sa ground floor sa idalom nga porsyon sang puloy-an bot sa lingon puloy-an ni babudalob ni siya, no? Subdivision mo, residential area sang subdivision. Ti ang duha ka mga bangkay ara nakitaan sa ground floor. Ang duha ara nakitaan sa lapit sa hagdanan, no? Lapit sa hagdanan ti laban-laban nga are sila nis babaw na naog sa dalom kag nagtingwa kuntani nga makagwa samtang nagadabdaba ang kalayo. Action! Firing line! Ang iloy naman kag iya mga kabataan ara naman nakitaan sa ikaduwa nga panalgan sang puloy-an. Way gitan na maka panaog sa dalom ang iloy kag mga kabataan diri. Ang investigasyon sang Bureau of Fire Protection nagapakita diri nga posible na suffocate ang mga biktima kag nalipungan. Di ma-suffocate ka, lipong gas na.
Ti paglipong mo, way ka na pangalibutan, samtang daba-daba ang kalayo, gakalataktak ang mga porsyon sang puloy-an, ti natupan, ginapatihan, ginatupan sang mga debris ang ila sining lawas samtang lipong sila. Ti lipong ka na dulaan ka pangalibutan na dagdagan sang debris mo sining lawas. Kag ti sunog gini kay kalayong kadaba-daba. Action firing line. Ti sa rasilintala tulog ang halos kalabanan. No, sa magtuhaw ining kalayo ni kay makin mo alauna 54 iyasang kaagahon. Nagasugod ang sunog sa balay sining mismo nagkalabatay ila inipuluyan dito sa may Villa Corina Subdivision. Ang mga firefighters to nagpasaka sang unang alarm, first alarm. Kag napalong ang kalayo, mga alas 3:20 na sang kagahon, ti ko na siya pisipon tari. Mga sobra 2 ka oras gid ang pagpakig-away sang mga firemen sa kalayo. Action firing line. Mag-ama ng plastada ni grabe ning pag-ibwal sang kalayo mo. Ang mga residente si iban, ti siyempre, kung bisan butan da kaagahon mga kaksyon, kag kung mayara sang sunog nga nagluntad, mabugtaw gid ka, kaya masinggitan na ang mga residente. Ti mga kaiping nila, ang mga nagakatulog, nagbugtaw man kag nangita man kuntani sa pamaagi. Parang maluwas ang mga tao sa sulod sang nasunog nga balay, kay sila mismo kamano nga may ara sang tao sulod sang balay. Pero amot to nga time sang pagbugtaw sa mga residente mga kaksyon, tuman na kabudlay nga sudlon ang balay, kay natabuan gid nga nagakatulog ang mga nagkalabatay sang magdaba-daba ang kalayo. Action firing line. Firing line. Plus, ang isa pa gid mga kaksyon nga way gid makasunod ang mga residente sa balay sa mga napatay, kay naka-lock ang portahan. Di na maabrihan bla, kay naka-lock ang portahan. Siyempre, normal na nga kung magtulog ka, i-lock mo gid ang portahan. Tiway na sa mahimo ang mga residente, mga kaksyon. No? Tinakita nila nga grabe na badabas ang kalayo, why na lang sila nagtinguha pa nga magkasunod to para nga luwason ang mga biktima, kay basi kung imbes nga basi kung matrap mga sila bla sa sulod samtang nga daba-daba ang kalayo. Action firing line. Yang balor sang kahalitan sang sanang sunog mga kaksyon sa Quezon City, kay na sang kaagahon nagresulta anom ganang nagkalabatay mga 1.5 milyones pesos ti subong. Wala pa makapagwa sang pinal nga resulta sang ilang investigasyon ang BFP. Action firing line. Firing line. Ang trahedya hindi gid mapakta, no? Ang sunog isa lamang ini sa pinakadelikado nga hitabo, kay maupos nang inyo sa nga puloy-an kung kaisa may kabuhi pa nga nagakadula. Mga kakson, labinigid ko ng sunog kaagahon nga nagaluntad mga kakson. Nadumduman ko naman ang isa sang pinaka-grabe nga sunog nga na coveran ko sang nagligad to mga mga year 2000, mga 2005 kun 2002, between 2002 kaga 2003, no, kundi sa unang Action Radio naga-sign off alas 12 ito sang kagabihon. No, grabe ito yung balbalanay sa mga balita sa una. Ti-assign ko sa patrol, dumduman ko, ipaambit ko lang sa inyo ang pinaka-grabe nga sunog esperiensyahan ko sa coverage. Ang sunog nga nagluntad dere sa may area sang barangay 22 dara sa area sang PLDT bla, no? Dito kay Action Jo makita nga gamay nga tawo nga lalaki, taas pa siyang refrigerator, pero ang refrigerator hakwat niya pagwa, footwalk pang ginagyan niya. Action firing line. Dara mo makitaan ang kakusog sang tawo kung ara na siya sa alang-alang sitwasyon, makakson. Dito man ko na trap sa
footwalk mismo. Natrap ako sa footwalk. Kaya ti ang unod sa pinsar ta, makakover. Nag-coverage kami to, kundi nag-sign off na kami, alas 12. Mga quarter to 1, sang natabo ang sunog, damo-damo tumaloy. Do sa gitok purok. No? Nag-sign on kami to. Doon duman mo to Action Jomac. That time nga to sa nga station manager, si Action Rene Hangayo. No? Isa ko to sa naka-cover kagaaman. Dili ko sa una gatulog stasyon. Action firing line. Kag isa pagid ka coverage kaya hindi ko ba malipatan. Kung sunog ang paghahambalan that time ang anchorman naman. Si Action Fred Salanga. Kaagahon man to. Alas 4:30 sang kaagahon mga ka-action. Dere naman sa area sa Barangay 19. Amo to, hindi ko malipatan nga hindi ko to kutusngaw. Paos to nga kon sa ding tingog, tiway sang reporter. Why reporter? Tisiling ko, okay, tawagay ko na ya. Kaya ma-report ko na kay damo patay niyo. Action firing line. To ano man lang to ilaga ang naging kuga man. Ang tingog ko. Why choice eh? No? Galing ka ba tiyan nag-augment man iba na to sa mga action reporters. Action firing line. Amo nang sunog, basta kaagahon, kagabihon, hindi gid malikawan nga magakapatay gid mga ka-action. Kati tulog. Ang iban guro dalam guhanon bla nga ara sila sa kakampuhan sang tubo nga ang tubogin ginsunog. Gadamgo gali pagbugtaw nila tutuod nga sunog gid. Action firing line. Kaya mo ni ho, kabay pa nga ang amperme bilagi na panugyan sa Bureau of Fire Protection bla sa publiko kung paano balikawan ang sunog kabay nga madumduman gid naton perme. Madumduman gid sa magka-action ta agod nga natabo ni kainas ang kagahon ng resulta sang anom gid ka mga nagkalabatay sa Quezon City hindi na masulit pa. Una sa balita. Una sa aksyon. 10 minutos na kaligad sa tag ng alas 7 Action Radio Philippine. Standard Time. Ano ba kinibas sa nga mga balita, mga ka-aksyon sa national? Atensyon, atensyon! Atensyon! Oy, why sa atensyon, no? Sa mga palakaut na pay, abihan sa ape. Oh, aksyonan, palakaut na pay, Glio. Action firing line. Alerto sa mga mahilig magkaon sang ginatawag nga pandesal. Oh. May bad news nga magasugata sa inyo. Oh no! Palakaon ka tuguro pandesal mo. Ganasig siya mag-react ko. Aring balita ang Philippine Federation of Bakers Association Incorporated. Ang PFBAI subong labang nga Sabado nagpabalo sila nga may plano sila nga pasakaan ang presyo sang Pinoy Tasty kag Pinoy Pandesal nga tinapay. Hindi totoo yan. Ara di kayo mong pati man. Kay kon sundon lang kunong subong nga presyo mapinot sa ila sa nga bulsa kag pierdido gid ang ila sa nga negosyo. Bola lang yan. Na pati ko na. Perdido ang baligyaanay sa community bakeries mga ka-aksyon. Ang pandesal isa ini sang pinakabantog nga tinapay diri sa Pilipinas, hindi bla? Pero may ginakaon kung pagbugtaw sa kagahon, himo ini sa harina. May jotay kalamay, may jotay mga asin, kag mantika. Kung kisagi na pahiran pa sang mantikilya. Action firing line. Ang pandesal manamit ini sa almusal. Kung magkaon ka sa kanamitorn, pati dila mo nagadililiwal. Oh no! Ang pandesal. Oh. Kampiyon na kung ipare sa mainit ka kabende bla, pwede man nga so kag kaudon mo. Oh, sang una barato pang presyos ni, kag medyo dako pa ang pandesal puro subong patawara. Daw dako pang balls sang amo. Action firing line. Ang pila ka mga bakery, mayara cute
nga sa isang pandesal nga ginabaligya mga kakson kag bayara pandesal nga gidalaktan sang ining podpod bla, no? Ginpodpod nga dahon sang balunggay. Siyempre bulad ina siya kag ginpodpod ginalakot nila na sa pandesal nga tinapay mga kakson. No? Ang pandesal ti sa mga ulihing tubo taguro why ang iban why nakikilala ko doon pandesal mo. Pero kita parosko ang pandesal ti kilala tagid ni. Tulo timbulog ini siya, may oval kag daw inumol man kun kaisa. Ang Pinoy taste naman, no? Pinoy pandesal kag Pinoy taste mo ang ginamunuta, no? Ang Pinoy taste tinapay inisang ti bantog tawag sa aton nga pan. No bilang sura sang pan. Nagapalaba ina siya nga square kag kihad-kihad na. Action Firing Line. Ang balita nga siling ni PFBEI, no? Ang matong munong ko inaha. Ang PFBEI, ang Philippine Federation of Bakers Association Incorporated pag sa ila sa nga spokesperson nga si Chito Chavez. Nagsiling nga ila sa grupo nang gabay na galini sa Department of Trade and Industry kundi DTI. Nagligad pa nga gusto, nagligad pa nga tuig, so sobra nagali sa katuig ni ang nakaligad. Wagid sa lagin pamatian sa DTI. Action Firing Line. Ang panawagan nila daw wagid gintamod sang DTI. Ang panawagan nila is kung pwede tugutan sila nga magkapasaka sa presyo sang Pinoy Tasty kag Pinoy Pandesal nga akinahanglan nila nga magkuha sang permiso sa DTI labutan ta na karon, no? Ginasiling ang Pinoy Tasty kag Pinoy Pandesal amon isang pinakabarato nga sahi sang tinapay diri sa Pilipinas. Action Firing Line. Ang produkto ginihimo bilang Corporate Social Responsibility Program sa DTI na amon ning rason kung nga akinahanglan sa ning grupo ni nga maglisensya sa DTI kag magkuha sang pahanugot sa DTI nga magkapasaka sila sang presyo sang sining Pinoy Tasty kag Pinoy Pandesal. Bagod may-ari inigali sila sang Corporate Social Responsibility Program awan ang ginabasihan nila. Yan isang DTI kag Phil Baking nga ginlansar ini tuig 2010. Action Firing Line. Ting mga miyembro sang Phil Baking ginalikipan rin sang mga top brands arada ang The French Baker, arada ang Gardenia Philippines, ang Julis kag damo-damo pagid nga iban mga kakson. Pila ang presyo subong haw? Ang presyo subong sang 450 grams sang Pinoy Tasty o kon pan nga ginatuwag 38 pesos kag 50 sentimos. Ang pulo naman kabilog nga Pinoy Pandesal nga 25 grams mga kakson. Pulo kabilog 23.50 ti pilaman kon binilog 2.35. Action Firing Line. Ti siling sang grupo tuman ni kanubo nga presyo kag tani ang bal nila pasugtan sila kung tani nga magkapasaka sang bisan 4 pesos na lang sa Pinoy Tasty kag Pinoy Pandesal. So kung mapasugtan ang ila sa ring panawagan ang matabo sa rin mo ni ang presyo sang Pinoy Tasty o kon pan matupa siya sa 42 pesos 50 sentimos ang 400 grams. Ang pulo naman kabilog nga pandesal mangin 27.50 naman. Action Firing Line. Ang ginakabalak-an diri bangod basi kon ang mga customer bla na pero may nagapangapi kag nagaparis ang pandesal o kon Pinoy Tasty nga tinapay sa pagpangapin la basi kon masaylos la sa tinapay nga kinihad, sa tinapay nga radyo-radyo, o kung tinapay nga biak na mato. Una sa balita. Una sa aksyon. May-ari pa gani, ugoy-ugoy kung kaisa. Action Firing Line. 7:17, Action Radio, Philippine Standard Time. Ano ba na ang mga balita naton sa bayan sang lokal? Ang sa lokal nga balita, wala na sang iban nga amon ng pinakaginahambalan, kundi
ang natabo nga pagligom-dulom ang pagkadula sang power sang kuryente o kon elektrisidad kay nasang kagahon. May mga pamuyayaw kag pag inugtas sa mga konsumidor na batianta, way lamang babatian sulod sa ina sa nga puluyan, kundi pinaupok man sa social media. Action firing line. Ang Facebook mga kaakson, kay nasang aga, nagpanong ang mga mensahe. Mensahe ini nga nagapabutyag sang kalain sang buot. Ang ginpunteriya nila way sa iban kuning Sineco. Action firing line. Ang Central Negros Electric Cooperative. Ti makin mo, tuban kalaubig sa mga inuras nga brown out kay ina mo. Ang iban nagbugtaw na lang, way nagani nagpamahaw, nagdiretso na lang duty sila sa trabaho, bangod sa kaugot nga nabatyagan. Ang bagrong, ang uwang, kag ang kurog-kurog sa mga power generators na batian taman. Ang tinughungan ay isang krudo hindi hamak mo. Action firing line. Ang ginhalinan sa mga kakson sang gulpiyada nga pag brown out amo artabo nga pagdabadaba sang kanayo. Ang una pagpati mga kakson sa nakita sila nga transformer guruna. Pero may nagasiling nga leakage sa distribution line insulator sa reclamation feeder. Dira sa may reclamation area, sakop ini sa Barangay 35, Syudad sa Bacolod. Action firing line. Firing line. Ay pila sa ka mga tinugang nga arat na tabuan. Dara sa kilid bay bayog na tawag malaga baywalk. No? Kilid bay bay ini sa nakakuha sang recorded video samtang may sinigabong nga nabatian kag samtang ang kalayo nagaibwal nga may dala pa nga mapuok nga aso. Action firing line. Resulta mga kakson, brown out. Nagluntad ning brown out kay nasang kaagahon tubtob mag-aga sa madamo nga mga lugar diri sa Bacolod. Hindi gid man siling nga bilog nga Bacolod ha. No? Pero kalabanan gid nga mga lugar sa Bacolod. Pati sa banwa sa Murcia, pati sa banwa sang Don Salvador Benedicto, naka-eksperyensya man sang sining power interruption o kon brown out nga ginatawag. Action firing line. Pero ano gid laman, no? Ang ginturaan sang sining hitabo ni nga nagdabadaba gidto ang kalayo. Subong may mga lugar gyapon no nga wala pa mapabalik sa normal, wala pa makabalik ang supply sang kuryente. Subong ang mga crew sang Sineco mga kakson sige man gyapon ang pag-ayo sa reclamation feeder. Action firing line. Kaya na sang aga may inisyal nga palayag ang Sineco mga kakson pagi sa ilang sining nga public relations officer nga si Ma'am Malo Paruco. Pero try ko luwat si Ma'am Malo subong nga hapon nag-ayo siya nga kung pwede ang iban naman nung personnel sang Sineco ang kuwaan ta sang statement mga kakson. Tugyan niya kita sa kay Ma'am Eunice Castillon, no, ang Sineco Member Consumer Integrated Service Division Chief o kon Division Head. Galing kay patubtob sa maka-response si Ma'am Castillon. Action firing line. Sige lang hulaton talak ini mga kakson. Ano pag inibas sa nga balita lokal tutukan tama niyo? Reklamo sang pinaka mga mangingisda sa banwa sang Manapla, partikular sa Barangay Punta Mesa. Action firing line. Ano ini nga sahi sang operasyon man? Kaya ang report kalabaton ta, ginpang dakop, ginpang kumpiskar ang ilang sa nga mga pump boats, bisan ara na stakas. Plus ang reklamo nga subong nga adlaw, sang sila nagpa-blatter mga kaaksyon sa estasyon sang pulis, daw hindi pa ko na mag-blatter. Kag sa nakapablatter na gidban sa ulihi, kag mga ayo sang kopya, hindi sila paghatagan. Action firing line. Anong rason man? Lunsay palabang ini mga alegasyon. Isa sang tagareklamo inisyal nga nagsaysay sang seri senaryo ni Suryata. Kag dugay-dugay makaupod ta. May ara pa alegasyon gani mga ano man? May pila ka mga kaupod sila nga mga ngisda, ginpang tayaan iya sang pusil. Kag may may ginapangayuan 500 pesos. Inano ini? Action firing line. Kung matuod din mga kakson patawara sino nga sahi sang tinugaman o kung otoridad ang nagahimo siniman dapat imbestigahan gini sa matulid sa ato sa gobyerno. Action firing line. Firing line.
Ang report ka na baton naton di mga pila mga 13 gid. Akin mo yan mga 13 ka mga tag-iya sa mga pump boats ang nagpalabot sang ila sining reklamo. Isa sa mga tag-reklamo dugay-dugay makaupo na daton magasaysay siya sang senaryo kag tingwaan taman abi nga makuwaan sang patag ang ato sa otoridad kag tingwaan taman nga makuwaan sang sabat ang atong ginreklamo nga nagapanaya iya 10% nagapangayo pa sang 500 pesos. Action firing line. Kag komo sa may area sang Barangay Punta Mesa, ibalaon tabi kung may ideya ini. Si Barangay Kapitan Lourdes Beronio sang Barangay Punta Mesa mga kaaksyon. Palangabuhian nimo sang mga tao ang pagpangisda. Di may ara kita sang ginasunod nga kasuguan kon pagpangisda ang paghamalan. Di man pwede nga dakpon mo na lang ya sa giliyon ang mga isda plus i-confiscate mo pa ang iya sining pump boats kon way malang sang nakomiter nga violation. Action firing line. Pag ang ining ginaaligar ginasiling blang nga pag pamahog kag pamayos sang kwarta hindi giniya amo, no? Hindi giniya amo. Dapat matuldukan na nga sahi sang hilikuton na kaway data ni. Action firing line. 7:24 las 7:24 Action Radio Philippine Standard Time. Feeling Air Force. Feeling Coast Guard. Feeling Army. Taom no? Air Force, Coast Guard o kon Army. Din ang pilion nyo. No? Why? Patya. Action firing line. Sino ang gusto nga maka-eksperyensya sang pareho sini, maka-eksperyensya sa ginasakyan nga assets. Action firing line. Ang runway sang daan nga airport sa piyak sandalan dara sa may dalan Aranata Highway. Sakop ini sa Barangay Singkang Airport makaksunti subong. Ginhimo ini bilang isa man sa mga venue angot sa maskara activities kagabi makaksun ho. Sa sining lugar ni ang mga mabuot kag kuno mga mapisan nga mga barangay kapitan nagtipon sila sa isa ka kahiwatan. Action firing line. Upod ang mga opisyal sang syudad ta. Halos kulo kompleto sila gabi mga barangay kapitan. Way sang pinakamalipayon nga tinuga kundi sila nga palawig pagidila sa nga termino ho tubtob pagidya sa bulan sang Oktubre. Grabe nga punanay sang barangay kag SK nga paniliay. Action firing line. Ang nagapungko nga SK bong ay iban niya may iban duwa nagpilog bata sang pagpapili nila pagdaod nila bilang SK chairperson, SK chairman, dalaga o konsultiro pa subong may mga kabataan na. Action firing line. Firing line. Bagod man sang ginaobra sang gobyerno ta nga hala atras. Hindi pa ganoon kuno kay magastuhan ng ato sa gobyerno igo murahon gli. Kunang kubalik pambulon tani. Mas magastuhan na gid kung i-postpone ang eleksyon kayo ibalik naman ang voters registration kinahanglan da sang pundo sang kubalik. Di na ginahambal yung makakinot ng gobyerno man. Action firing line. Mas nagastuhan na gani ang gobyerno mga kaaksyon. Doon nagbarangay SK tahaw. Balik ta istorya sa old airport kay subong nga adlaw ang mga assets sang Philippine Air Force, sang Philippine Coast Guard, kag Philippine Army. Ara nakadisplay da sa runway ang tawag sa static display sa mga assets kag ang pinakakampiyon di kay bukas sa publiko, bukas sa sinuman nga luyag magpakuha sang litrato subong ang latest nga laragway nga nakita ko nagalinyar to mga tao. Action firing line. Nagalinya ang mga tao ti sino abing hindi magkagustos na nga for the first time sa kabuhi mo pwede kaya makasakay ka na sa Black Hawk kag UH-1H helicopter.
makasakay ka sa ambot kung pwede makasakay sa tangke ni gira nga naka-display to. Action firing line. Sakay ka guros tangke ni gira dara ka sa babaw lang eh. Hindi ka uro kadelikado guro nga magsulod ka to. Kasi pagsulod mo blandi nakagwaw. Action firing line. May kanyon why? Tuway ko to kita kanyon Tangke ni gira to. Truck kag iban pa mga kaaksyon. Ang pabangkot di tubtub-san pwede ka magkapalit rato. Hingagaw na kamo kay tubtub lang ni Boss Domingo. Action firing line. Subong galin niya to mga tao. No? Labi na gid nga nag-viral ni subong sa social media. Ay mga tao to ba sa mga kapulisan tada bantayin nyo mayo kay basi kung telelipon ka magsalulubra mga tao blada. Action firing line. Ining helicopter na mag-aksyon ng manigaliyang gin-usarho sa pagluwas sa mga soldado sa nga nagkalapilasan sa enkwentro dito sa may Karabalan, sunod sang Himamaylan. After sang rescue operation, diraan na gin papundo sa runway sang daan nga airport. Action firing line. May iban pa to nga mga kagamitan nga makitanta, Philippine Coast Guard, mga kaaksyon kagbaw. Nakasakay sa aksyon-aksyon paglupad sang Black Hawk helicopter mo. Action firing line. Ngayan gali sa aksyon-aksyon piloto, no? Hindi lang niya ngayon pilotos patrol. Ang ngayon pa magpiloto sa Black Hawk helicopter. Action firing line. Kanto na kamo to. agod magsulusid ing sang mga butang. Nga kisalang naton makitaan. Aber. Daw may pinasahi ini nga hitabo kag laka lamang nga katabo ni magkakson nga ginatugutan ng publiko nga makakuha sang akon makapapicture, makapakuha sang litrato. Istorya sa likod sini, aber himuloon tanugang sa report sa ato sa nga patrol dugay with Action John Dale Salazar. Action firing line. Firing line. La 7:30 Action Radio Philippine Standard Time. Amo lang anay nang ato sa nga mga paggamuno sa mga balita nga dapat nato sa nga pagtutukan sa Sabado nga pagpangalagan sang inyo sini nga pala tuntunan. Una sa balita. Una sa aksyon. Sa mga nagpadala sa ila sa nga mga mensahe sa ato sa nga live stream, thank you in advance. Kag sa mga luyag pa magpadala, ipadala lang kung kamo naka-login na, tune in na sa ato sa pagpangalagad sa ato sa text hotline kung mga cellphone ka ba na 0963-757-0874 0963-757-0874 ang ato sa text hotline. Action firing line. Pagbalik naton, tutukan ta ang balita gikan sa Banwa sa Manapla ining reklamo sang pila ka mga mangnyangisda. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. ISO certified, world-class quality. Ang Tabulit na plus ka, mayong gabi, Evan Boyser, Rolando Montaño Jr., salamat gid sa pagmonitor, Mimiko Mancia, good evening, Liog Langko, Tamiao, Family Montaño dara sa Barangay Tangob. Nonoy Sogano Balabar, mga monitor, Joshua Bia, Ana Sinoro, salamat gid sa ato sa nga live stream, dari kita pa. Dani Disyot, Action Marlon, sige, Jose Moncaltorilla, sa Binalbagan, Rhea May Ladio, good evening, Inday Jess Gualdrapa, watching live sa Masityo Libon, Barangay Tuyom, Kawayan. God bless, keep safe. Lilian Tadina Claridad, Melda Garcia Fuentes, good evening. Arico Victorias, araba si Marlene Castancio, La Carlota, Ana Sinoro, Jonali Pacalto, Istolas, good evening. Sa Bert Lariosa, good evening. Dakpan Yoman Kudi sa Silay, sa highway, pwede. Thanks, sige. Kasi makalabot man lang ato sa news team. Sige, hindi lang kuha ng radyo kay malusot gina. Fred Ninya, okay. Ana Sinoro, sige. Jel Mark Salcido Estrelioso, monitor kami dari Barangay Kabadyangan, Himamaylan City, mas taga-Banyagan na subong. Okay na sitwasyon da. Imbong Dio Campo, good evening
Amar, kaluoy man ang natrap sa sunog, ani man bata to. Kaluoy. Inday Blaza, okay, Jonalyn Advincula, Manuel Moratilla, mayong gabi, firing line, watching lang kami dia. Salamat gida. Doy Arthur, good evening. Ana Sinoro, salamat gid. Paul Spot the third watching. Ana Sinoro, biskan kami. Dari sa nakaluta, nag-brown out man, lawig man. Oh, Georgia Gargasiron, good evening, Axel Marlon, Gardenia, loaf bread, 79 pesos. Bow. Gardenia, no mo? May quality kid man na Gardenia, no? Wala na ni katapusan, magwanta lang ta. O sige, araman si Alexa Monteza. Sige, Vanessa, Doc Mayo, Doc Matt Mayo, Rochester, Minnesota, Jinky Diaragdon, Phoenix, Arizona, kag Milail Oligo. Mayong gabi, sige. Gianni Vicente Dalmasio, hi, mayong gabi. Salamat, gid. Mabalik talaga doon kaya, standby. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook ka. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get ni Lola sa akon. Siya nagtudlo sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-record sa ang kinanglanong makapag-jisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga kasi kung makadaog ka man ra po patugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga
salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapangatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa mo premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapangatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri kong Fred sa lang ang kaya nga mo ito. Imang aklam. Dako ng bulit. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong. Tanan pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Diba, sis Lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan ukon madula. Hoy, Pang, to kalala na lang sang ubong mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano pala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man Balik kita sa ato sa nga pagpakalagad, gina-try ta pa nga pakikangutan ang tagreklamong mga ngisda, mga kaksyon. No, dira sa may Puntabay sa barangay Puntabay sa Banwasang Manaplag kay hibalon ta gini ko na nung pinaka-reklamo nila kay hindi lang isa, hindi lang duha. Ang reaksyon na ang numbers ang tag-reklamo, itry be. Kay bagol nang ginpadala diri sa aton kay gintiguan tagid nga makuha ang isa sa mga tag-iya sang pump boat kay ginpang kumpiskar ning ila sa nga pump boat arang white action na nga number, no, ang puti nga number kay hindi lamang isa, duha, tatlo kundi ang report kada baton ta sobra pulo iya ka mga tag-iya sang pump boat ang ginpang confiscate, ang ginpang kumpiskar bisan nga ara na kuno takas. Action firing line. Ano ang violation? Ano ang na-committer? O kung nasupak nila nga pagsulundan kung pagpangisda ang paghahambalan. Nabalon ta naman nga sa Banwasang Manapla, damo dara sang mga kaksunta nga ang palangabuyan ara lang sa pagpangisda mga kakson. May mga pump boats inada sila, no? Ginatry naton ang isa sa mga tag-iya sa nga pump boat kay ibalonta ko na no ged kag anong rason sa mga saway sila ka nag-confiscate sang ila sa nga mga pump boats kag may mga aligasyon pa to kami mga pamahog pang natabo. Action firing line. No, kay hindi ta gusto nga maggalabot sa amo sa nga punto nga maapektuhan bla ang palangabuyan sa mga kaksyon naton dara sa mga coastal barangays sa Banwasang Manapla mga kakson, partikular sa saning barangay nga tuwag Punta Mesa. Action firing line. Firing line. Kag karon sundan ta ang balita may kang tanan sa kon bala may ara na sang resulta sa ginhimo nga papangusisa sadtong nagkarab-karab nga ano tuman distribution line, transformer, distribution line
insulator tara sa may reclamation area kadamo kay inasang nagbatsyag sa kolba kay porte ang pag-ibol sang klayo abay nila sunog gid blaya gali kay mo tong tunaan kun nga nagluntad ang brownout malabig-labig nga brownout sa damo nga lugar diri sa Bacolod City. Action firing line. Kag mga kaiping nga lugar mga ka-aksyon sa ilot aksyon ansa sa Neco sige lang di ba kontak ang numero nila sa ilotas Neco. Action firing line. 748 Action firing line. Action firing line. sige lang ara sila siguro sila Action firing line. Oo, sige. Pakarunan tara sila kung tabaran sila sa patrol taxon ano. Doon nag-ululukay naman to sila kita. Action firing line. Firing line. Iganta na isang tiyempo ang tusa nga nalabuto ng isa unattended. Ang isa ra sa grocery. Sige lang kay masako-sako gorobla. Action firing line. Dirita sa masako nga lugar, Old Airport Tanay. Old Airport kita anay nga balita. Kay sabong nga gabi, damo sang naga linya na daho, nagamatamat nagsa na mga kaksunta. Agad to nga saksihan ang static display sang mga assets sang tatlo kahensya sang gobyerno. Tropa naton, tropa sang gobyerno. Philippine Air Force bao. No, kung may ara ka mayad nga litrato nga makuha daw pwede mo mahimuan sang kwadro-kwadro ay no? Action firing line. Ano ba lang kakampiyon na nga nakasakay kay mo sa Black Hawk helicopter sa helicopter gang gamis gira na makapalo pa picture ka na nga daw ala piloto no? Tahom kung ako boss gani may tiyempo ko Domingo ka until ni boss Domingo mo makahingagaw ta makapalo pa picture man da. Action firing line. Kag dala na solo zumba kun kagahon man lapad na ng runway mo. Payo good man nga may activity nga himuon ta makakson kay nga kon babay anta ng lugar na kita ta naman nga sus kadasig magtubo sa mga mga hilamon da. Kag kun kaysa ginahimo pada kuta sang pila sa di ka mga makalam kamot. Action firing line. Ayo good man kamustahon tabing area da sa may Bacolod Old Airport kag kung ano kadamo na kag sige pag sige hapon siguro da ang pagpa-picture sa ato sa mga ka-aksyon. Sa patrol isa sa mga nagpadulong kay aksyon John Dale Salazar. Action Dale, may gabi please kabind. Action Mar nagayuhom ang mga ginikanan kag kabataan nga nagpadulong kay ina sa may Bacolod Old Airport. Ang ibang purpose is magpasakop sa Zumba nga activity dito sa may Old Airport pero wala sa kay Action Marlon nga may area sang static display sang mga assets sang Philippine Air Force, Philippine Coast Guard kag Philippine Army dito sa may Old Airport Action Marlon na actually subong adlaw kay kinasang aga mismo si Bacolod Mayor Abby Benitez ang nagpadulong kag nag-inspect man no dito sa area action na Marlon kag subong hapon sanggin buksan sa publiko free admission wala sang bayad para personal nga makita na ang pila ka mga kagamitan nga ginausal sa aton sining mga law enforcement agencies action na Marlon no. So subong hapon na actually ako to bidamang mga 4:30 sang hapon kay magbalik naman buwas nga daw action Marlon pero ang namuno naton daw limited downtime ining tatlo ka mga helicopters nga gin-display dito sa area lakip diri ang sa Black Hawk kag duwa ka UH-1H helicopters action na Marlon ang Black Hawk amo ni siya ang ginosar no sa pag-rescue, pag-airlift sining mga pilason naton nga mga wounded nga mga militar or soldado dito sa may enkwentro sa may Karabalan na siyudad sang Himamaylan recently action Marlon pero sa pagulo istorya naton dito sa pila ka mga men in uniform nga before pa man action Marlon na natabo ang enkwentro baliya na plastar na niya ang ining aktibidad nga meron sang static display sining mga asset
sa may old airport. So kay na makita naton nga ang mga magagmay nga mga kabataan na pwede Action Marlon makasakay pero hindi rin na magandar. Hindi mga helicopters nga naka-display dito sa lugar. Kag ma-feel mo bala nga daw kaangay nga isa man ikaw ka men in uniform o konsoldado nga pwede ikaw makasuksok sang helmet kag pila ka mga gear dito sa area kag makapakuha sang litrato nga wala sang bayad Action Marlon. So kay na may pilaman ka mga badge sang individual or makabigabi nga VIP nga tingin allow no Action Marlon nga maka-experience nga magsakay tining isa ka Black Hawk dito sa area pag daw nag-tour around diri sa may syudad sa Bacolod kay na si Action Nixon kay si Action Eden pila lamang sa mga mapalaron no Action Marlon nga nakasakay dito sa may Black Hawk nga daw damo gid nag-asam-asam kumbaga nga maka-experience nga makasakay sa sining klase sang asset sang Air Force kag militar Action Marlon. Ang tangke digira Action Dale, ang tangke digira pwede ka man makapalitrato? Pwede gid no. Pero hindi ka kasulod. Pwede makasulod. Pwede gid ako sa babaw. Okay. May mga individual dito Action Marlon ngiti nagsulod din bala nga ang ulo mo magwa gid sa may babaw, may ikaw sang helmet nga dala. Kagatihom ka lang daw film Action Marlon nga daw kabahin ka sang tropa sang gobyerno no. So kay na actually nagpangalibad sa paghatag sang interview ang mga men in uniform dito nga may mga ranggoman kay ti ilag na tugyan sa siyudad sa Bacolod Action Marlon nga mo ang nag-organize nagpadala sa mga communication mga sulata para matigayon hining pag-display sang mga asset do kay ang purpose diri is mas mapalapit bala sa publiko ang pagsalig kag mas ma-familiarize man sang public ining mga ginawsara nga mga asset sang gobyerno sa ila sining trabaho Action Marlon magluwas sa Philippine Army kag Philippine Air Force kay na ang Coast Guard ara man to ang mga rubber boat bala ang ginawsar nila sa pag-rescue sa tion nga may mga pagbaha ara man dito Action Marlon pag pila pagid no sa mga kagamitan nga ginausar like ining mga rappelling bilang mga equipment sa pag-rescue ara man kag other equipments pagid nga ginausar sa Philippine Coast Guard Action Marlon. So buwas nga daw amo siya ang katapusan nga daw nga mag-operate ang festival site sa may old airport. So buwas man nga daw ang katapusan nga adlaw para masaksihan hining static display sa mga asset Action Marlon. Pero ang mga helicopters, ang tatlo no, ka-helicopters last 2 days ang hapon mag-uumpisa pero ang mga tangke digera kag mga rubber boat kag iban pa ding mga asset sa Action Marlon pwede rin niya masaksihan sang publiko sa mga Bacolod noon kay damo nagapamangkot kung bala sa aga mayara na sa mga helicopters dito sa mga area kay ti amo gitong ila sininga ginalagas kumbaga nga makapalitrato pero kay nati ambal dito kay nasang mga men in uniform last 2 masang hapon ginaalaw ang public nga makapalitrato kag makasakay nga wala nagandar sining mga nasambit nga mga helicopters Action Marlon. So man to kay na ang pagklaro sang pinagto ka mga militar nga before natabo ang encounter sa may Karabalan Himamaylan naplastar na ang ining program ang ining activity nga for the first time Action Marlon sa 43 nga edisyon sa Mascara Festival amo na siya ang pinakauna no nga tion nga may arasang activity nga gin patigayon dito sa may old airport kag pagplastar man sining mga assets sang gobyerno. Pagplastar Action Dale nag-start any today lang no ang display ko nagligad pangadlaw. Today gid lamang Action Marlon no hining pag-display bilang kabahin man sa activity dira sa may old airport katay magluwas dira sa mga banda-banda, mga zumba, mga kiosko nga daw festival site man ang dating Action Marlon pero kay nati daw amo to kay na-observe nato ikaw nagdamo-damo ang tawo magod sining oportunidad nga makatag sa ila na makapalitrato kag close up kumbaga nga makita ining mga assets sang gobyerno. Wala man to problema sa seguridad Action Marlon kag sa parking area kay kung magsulod ka dito
lapad-lapad ang area, no, kag tiyang ato siling kapulisan na deploy man dito sa lugar kag tight man ang security nga ginapatuman Action Marlon. May mga baligya man nagsundel nga pagkaon kag gilimnon? Yes, Action Marlon. May mga kiosko, may mga inasalan man nga baligya dito sa lugar, no. Kasi may mga banda, may mga activity man nga ginapatigayon dito sa may festival site. Ngati buwas nga daw 16, daw dungan-dungan gini sila takok, no, festival site man sa may Panad Park. 16 man na mag-end, no, si after sinayak si balik diri sa may NGC, sa may Bacolod Public Plaza, tag ang sa Lacson sa 21, 22 sa October 23 nga mo ang highlights sang Maskara festival. Ang electric maskara sondel ganun kapabangkod din ka ni ipahamtang de? Lakson gapon? Yes, ang electric mascara, doon malain sa Action Marlon nga sininga ganyo. Kaya dito sila ma-parade, no? May mga parade pa na eh. May parade ang dasang performance sa may Upper East Avenue, dito na sininga location. From Upper East, ma-parade ang aton sininga 13 ka mga participating barangays pakado sa may Bacolod Government Center. Kag dito sila mag-perform Action Marlon. Kati electric mascara, may mga lights, ang ila sila mga costume, ang ila sa nga mga maskara Action Marlon kag wala niya diri sa may Dalan Lacson. Pero ang Dalan Lacson naton still mag-serve sa gihapon as festival site since may mga stage man nga iga plastar diri sa area kag plus mga corporate nga mga booth may araman diri sang pwesto o kon pastaran kag may araman sa gihapon sa mga kiosko Action Marlon nga ipahamtang diri sa may Dalan Lacson sa 21, 22 kag sa October 23. So far, ang mo mga balitang impormasyon nga balutong sang patrol at sa pagpangalagat sa action firing line. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action firing line. So may pilas na ka mga festival sites until tomorrow na lang. Hasta na sila buwas Domingo, October 16. Mga kakson, di man ni masubok kay damo gyapon sang pilian kamo nga mga maskara sites mga kakson, ara gyapon niya pabilin daho. Ang isa sa nakita ko nag bagos padulukan ti siyempre ang Upper East. No, ang Upper East nagbukas na ang isa ka bantog nga kalan-an kag kon espasyo ang pagambalan kag environment kag babugnaw nga hangin pagdapya sa hangin. Upper East ang inyo sa kantuan da kay katahom kag namitorn. Action firing line. Dara ina gali patigayunon ang ginatawag nga electric maskara. Pero kundi sa ang una ang electric maskara pero may makita naton diri sa medalan sang Lacson. Ti subong didto naman sa Upper East. Pero ang dalan sa Lacson mayara gyapon aktibidad nga patigayunon. Ti sige, enjoy lang kita kay labig-labig pare. Hasta pa may isa pagkatasman na sobra kag ang highlights mga ka-action. Ang highlights is October 23 nga ba ang ginasiling pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos sa Bacolod. Action firing line. Kag ang report karabaton ta ara ang miyembro sang pamilya niya kag basta arang presidente hindi kita malikawan nga mamangkot gina ang publiko kung bala maupod ba ng vice presidente? Action firing line. Damo ni sang mga balita sila ibilin dari sa sunod sa Bacolod nga kay magluwas nga presidente ti si Bongbong Marcos amo pang nagaserbe bilang secretary bilang tiglikom sang Department of Agriculture. Kag ang vice president kasi Sara Duterte amo man ang uyat sa posisyon nga tiglikom sang Department of Education. Action firing line. Di kon madayon ng ila sa nga pagbisita dari mga kakson damo gini ina kon ba pa interview sa media damo gini sila sang mabilin nga mga balita di daw. Action firing line. Firing line. Lewta aksyonan try liwat sang mga isda no basi kon ang lugar ya bala pigaw-pigaw ang signal sang network sa isa communication i-try tagid ni kay unattended kay nang isa nga communication kay importante ini nga balita mo kay kadamo diri sa palamanggutanong nga dapat naton ba pasabat sa dapat magsabat sa ring reklamo sa pila ka mga mangingisda ho no dara sa may punta mi sa Banwas sang Manapla. Action
firing line. Alas 8:02 Aksyon Radio Philippine Standard Time ang iningabahin dala sa aton sa kaalwan sang Bloaterna Plus, ang Bloaterna Plus capsule, all the good health combined in one. May dako ini nga mabulig para nga mapunggan ang anuman. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Kasi mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha na mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Mahal nga Diyos magkadayon na inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magkapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gug-on. Pangitaon kag gug-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kung larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kung pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts.
silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay pa sa katulod gid nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ningko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo duan nga mamuna kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo
basi sila naman ang malabagan sa Madason. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. O nga naggwa nga development angot sa Bagyo Bla kundi kay inagin muno ko nga may anom ka mga lugar na paidalom sa storm signal number 1. Subong kagkaina tropical depression ninding pa lang. Ang report na kakson ngin pagwa sang pag-asa sa ila sini ulihi nga bulletin mga kakson ang sadto tropical depression nga sinining nag-intensify bilang tropical storm sa lingon. Nagbaskog. Action firing line. Kumong nag-tropical storm na ini siya, may arak ang mga lugar nga ginpaidalom naman sa tropical cyclone wind signal number 2. Action firing line. Ato ang ginmuno ko nga unang wind signal number 1, nag-wind signal number 2 na. Action firing line. Batanes, Cagayan, Baboyan Island, Sapayao, northern portion sa Abra, kag Ilocos Norte, mga kaakson. Kaya lang along kita. Ang signal number 1, nagdamo-damo naman mga kaakson nga mga lugar, northern portion sang Isabela, northern portion sang Ilocos Sur. Kabay pa nga, di na magbaskog ni. Kabay pa nga kutob lang siya sa tropical storm, manaog sa into tropical depression kag magbabay na siya. Action firing line. Kaya taluyag nga samtang naga sa ulog kita sang Mascara Festival deres Bacolod subong nga bulan sang Oktubre, maapektuhan ta sa sining bagyo nga si Neneng. Action firing line. Ang Senecco, mga kaakson, Central Negros Electric Cooperative, may ginpagwa nga initial nga findings sining nagkarab-karab la kag nag-aso nagkalayo nga area kay na sa barangay 35 sunod sa Bacolod nga butong ginapatihan ginhalinan sang brownout sa madabodobok nga lugar. Basahon ko na lang. Okay. daw may kabudlayan pag sa Senecco diri sa pag explain sa publiko gaanta sila sang time sang tiyempo para nga maplastar gibla kay base kay ang report kada baton ta is sige gyapon pagkayo sang ila sa mga crew sa reclamation area substation. Amon na nga substation mo, reclamation area substation ang naapektuhan kina. Ari ang mensahe
Kagin pabalosang Seneco sa amon nga pinalangga nga member consumer owners takna alas 12:55 kung takna alas 12:57 sang kaagahon Oktubre 15 tuig 2022 may nagluntad nga leakage sa distribution line insulator sa reclamation feeder 5 ang RF5 nga nahamtang sa reclamation area syudad sang Bacolod. Action Firing Line. Apang sa wala pa mahibaluan nga kabangdanan, napaslowan nga mag-activate ang automatic tripping function sang recloser sang nasambit nga feeder. Rason kung nga imbes matap na ang among nga problema, nagpadayon ini hasta nga nasunog ang kable sang kuryente dala ang nasambit nga recloser. Sa sining nga tinion, amat-amat na nga nabalik ang supply sang kuryente sa pila kabahin sang coverage area sang Seneco. Padayon sa gihapon, ginakaayos ang aton nga crew ang reclamation substation para mabalik sang bugos ang supply sang kuryente. Amo na ang pahibalo ha nga post mga isang Seneco sa ilang sining nga official Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Nga ayo nga to sa mga opisyal sa Seneco nang alang kay sige lang kay base malabutan tani sa Monday mapa klaro pagkikita sa ila no nag-ayo lang hindi pagig klaro ang mga information nga na-receive nila mga kaakson. No? Kay nagagangot kita una kay Mamalo Paroko, gina-refer kita sa Seneco Member Consumer Integrated Service Division Chief nga si Ma'am Eunice Castillon. Tinag-ayo man si Ma'am Castillon nga daw alang-alang pagkodwa. Action Firing Line. Sinawanta ang mga mainit nga balita naman gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio City Hall Report. With Action Art, tayo po ng Action Art. Mayong gabi, please kabin. Paligom-tulom nga portion. Oo, muna may pilag ka lugar gapon why Action Art mabalik ang power sa kuryente. Kuno kay sige patong pagkayo sa mga crew nila ho. Gani. Ambot anong oras ni kay why pagit advisory. Pero anyway, pagiti ang traffic man porte madisubong sa sa may area sang Lupis East na pitla. Amo gina basta Sabado nights. Hindi way labot kiti napatay inaman ang kwan mo. Ang traffic lights Ay, guy. Kaya iti why supply kuryente, siyempre traffic lights patay man. Kandi man. Ang mga traffic enforcers man nga pulaw, no? Aray sila ya. Oo. Okay man lang. Pero daw ang influx subong actuality diri sa Upper East kag sa NGC mo. Ang tawo kumo sa Padodo diri ang ila sining destinasyon. Now, diri kita na sa balita sa Bacolod City Hall kaya importante man niya lang ko ning reminder sa tanan nga mga awardee kag occupants bala sang nagkalain-lain nga mga stalls awardees sang Burgos Public kag Libertad Market sa diin Action Mar ang una palang gali na padalaan iya sang ikaduha no o kun na panibag-o nga notice kay nagliga na pabalo naman ni sila angot sa mga wala pala nila na bayran nga arrears so kon obligasyon sa syudad sang Bacolod matapos nga malawig nung iban diri nga matinuig nga may ara ng sang balayran pangtiway sila makabayad. Now sunod diri kay Attorney Ting ang Romeo Calesting ang City Legal Officer sa Bacolod City. Actually ang Central Market kaya way padalaan sang latest nga communication magluwas sa Libertad kag Burgos. Now, informing them nga kinanglan hindi lang niya sa istorya Action Mar do pariyo pala sa natabo dira sa may bahin sang Manukan Country. Gabisar nga nag-commit sila nga maghimo sang compromise agreement with the city pagay sa City Treasurer's Office. Ang reminder sa ilan ni Attorney Ting nga mas mayugit nga makahimo sila no sang agreement in written kinahanglan ginsulat itlaya
hindi lang nga verbally, nagambal sila nga willing sila to compromise, to the compromise agreement. Kay siling diri ni Attorney Ting, until December, amo na ginhatag o kung timeline nila. Kay ang gina-procurar, gina-tinguan diri sa city, nga at least, mapatigayon Action Mar, no, ang paghimo sang kontrata right after nga mahatag na kung may arang sa compromise agreement, kag kung masettle na nila ang ilas ning obligasyon sa sulod sa Bacolod. Sila nga ang kinalain lang galing, kinatuhay sini sang tatlo ka mga merkado nga mga awardees, kay gamay-gamay niyang arrears nila o kung wala babayaran compare sa manukan nga binilyon ka pesos. Diya mo na ang daw advantage nila nga at least basi ma-reconsider sa city ang ilas ni nga concern. Pero suno sa kay Attorney Ting, diya mo nagilang na no, until December, kailangan i-settle na nila kay parang legitimate ang ilas ni nga pag-okupar sang ilatag sa ka mga stalls kung mahatagan na sila sang kontrata aksyon na parlon. Kaya mo ng kontrata no, dra ibutang kay kadamo na sila sang nadiskubrihan nga hindi na mga awardees ang naga-okupar, kundi iban ginpa-sublease, ginparkilahan na nila nga pisar may iban nga mga awardees. So ay pagani kasettle man sa ila account, pero ginparkilahan nila sa iban nga mga negosyante. Especially ni Attorney Ting, butlay niya kung naman ang sitwasyon, munang reason nga luyag sini sang City Legal Office nga kung tani makahimo sila sa nagkaigo at ikang kag makahimo na sang nagakaigo na compromise agreement. Ang reaksyon na Mar ang parayag ni Attorney Ting, ang City Legal Officer sa Bacolod City. Libertad lang sa Burgos sa Central Market sa next week kami padala. Nagatag ka to sa anong pagpadala to na parehas man to sa until September 30 mo. So may ara na ma-compromise, pruway man nagakag to Japon sa treasurer para mag-compromise ang ilabalayran. Namon na timeline na para sa ila na dapat may ma-compromise na sila within December kay para makabutang na kontrata mo. Kay iban na wala kontrata para makasugot na kaganila requirements. Ito may iban man na gamay na malang, hindi maging parehas ka lang ko. So yes, ang manukan country. Abang Action Mar, no, ang kabahin sa palayag ni Attorney Ting sa City Legal Officer sa Bacolod City. So bantayan ta ni kung anong matabo in the coming days or months. Kaya importante manining ma-activate o kung matigayon sa city ang paghimo ng agreement or kontrata sa bahin sa mga vendors nga occupants or awardees sa mga merkado. By the way, sa nagapadayon ng Mascara Festival activities, ginaparayag naman diri sang CDR mo head pala nga si Attorney Ana Maria Lanipunan. Kay so far subong lipay sila action ba kay wa isang recorded pala nga mga incident sila nga katuan o respondihan. Kay naging set up sila nimo nga mga teams responders sa mga volunteers nga nagabulig diyang matabo sini nga silang yati kabay pa nga okay na ni daw magsigisigi ini nga sitwasyon tugtubiyang matapos no ang Mascara Festival sa syudad sang Bacolod. Ang importante silang kung may insidente kung magkadto ka mo maglagaw sa mga festival sites, one gate no, hindi kin mag-expose o magdala sang inyo sini nga mga malahan kagamitan na good to avoid nga ma-attract mga lowness elements sa Bacolod City sa festival sites nga magalagaw. Amo ng balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Artayhupon una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Art, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Sa pagbalik naton mga action, try tabi ang sitwasyon sang pila ka mga evacuees dito sa area sang Himamaylan. No, right after sa bilang kaadlaw nga enkwentro kay ang ato sining Provincial Social Welfare and Development Office kay ang Provincial Health Office magkakson damlag lang nagpadulong dito sa area gid sa mga evacuation centers.
kay para nga ma-check hindi lamang ang pagpadala sang bulig pagkaon, food packs kinahanglanon, kundi ginusisa man nila to ang sitwasyon sa ikayong lawas sang mga evacuees labi na ang mga kabataan. Action firing line. I-try talang isa sa mga nagpadulong to nagligad kadlaw mga kaksyon si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Kagkanomdom ka mga nagligad, isa magkita gani sa mga nag-upod to sa mga katapos sa media nga nagpadulong sa Mamalan City kag natabo galing to duwa iyagin tugutan ang media nga makasunod gid mismo sa evacuation center para tihol dara sa area sa Barangay 1 kag sa sagwa lang kami no sa sagwa sang entrance sang gym mga kaaksyon no. May ara sang statement nga pagwa gin palayag ang Department of Social Welfare Development Region 6 agi sa ila sa bag-ong Regional Director nga si Attorney Carmelo Nochete no. I-plastar tani sa aton nga mga kaksyon parang mapabalo man kung anong luyag nila nga ipabalos publiko. Action firing line. Kag kung ano ang luyag nila nga i-klaro sa itong natabo nga pagdubili sa mga katapos sa media nga magasunod sa evacuation center. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Champion ang ginamit mo? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pretty gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo. Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunway. Sang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid ko online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos okay. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase din? Kung kisana, ano lang nakuya, ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila wala, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko dyan, wala sa nakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honor student ka? Yes. Ano kung hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Big ang kadaban wa kag syudad. Hindi man taran siguro, no? Kalabanan ng mga banwa kag syudad may ginakabig nga top 1 drug personality. Ti ano ba lang illegal nga droga nga problema sa Pilipinas nagligad to ho? Pila nagkanadakpan? Pila to ka sako ang nadakpan mga kakson makin mo, no? Sinako yan na recover nga shabu. Ti sa Carlota City mga kakson may arasang inang ginakabig top 1 nga drug personality. Why gid man siya nadugayan natikpa gid sa aton nga mga kapulisan. Police reports. Mga balita gikan sa bansang Negros Occidental Police Provincial Office with Action Alvin Guava. Action Alvin, may gabi, please kabin. Aksyon na Mar natalana nga igapasaka sa maabot nga Lunes ining duha ka mga kaso
ni ang violation sa Section 5 kag Section 11 sang Republic Act 9165 ukon ang pagbaligya kag ang paghupot sang illegal nga droga batok diri kay Andrew Hinobis 45 anyos, residente ni siya Mar sa Rizal Street, Barangay 1, Poblacion sa syudad sa La Carlota ni matapos na dakpan through bypass operation alas 11:25 kagabi. Now, sunod diri kay Police Lieutenant Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganao ang hepe sa La Carlota City Police Station. Ining si Hinobis Action Marlon ginakabig nga street level individual gid lamang. Pero sa lista sa mga kapulisan sa syudad sa La Carlota, top 1 target list ni siya sa drug personality sa syudad sa La Carlota. Sa diin ginakabig manggani ni Action Mar ni Colonel Garinganao nga madanlog wala klaseng drug pusher Action Mar. Bulay dakpon. Oo, bulay dakpon. Pero kagabi nadulang kadanlog ni Action Mar kay ginbaligyan niya mismo pulis. So nadakpan gid siya Action Mar diin sang gin-usisa nakuha sa iya ining 8 ka sachet sa suspected shabu and ini ginabulubanta 10 grams ang kabugaton Action Mar nga may standard drug price nga 68,000 pesos. Now sa Lunes nga adlaw igapasaka ang ining kaso against sa iya kay nag-positibo Action Mar ang result sa drug test against sa iya kag ang mga droga nga na-recover kag ginpaidalom dito sa Crime Laboratory sang NOCPP Auction Mar. So bailable de sa Action Alvin magabo ni mag 10 grams na. By bus hindi non-bailable no? By bus? Oo, ang Section 5 non-bailable kung gamay pero kung 10 grams below pero niya 10 grams gid sa Action Mar up mo non-bailable gid siya kay basta 10 gramos pasaka way gid ni pian sa Action Mar and at the same time basta violation sa Section 5 sang RA 9165 amo ni Action Mar way gid niya sang piyansa. Budlay nga magpiyansa pa na Action Alvin kalaban-laban mabalik magyapon sa illegal activities. Hindi kayo matapuan siya mo? Correct, Action Mar. Oo. Doon di na makakasguros pinsar na Action Alvin nga once nga makagwa sila mahilway sila sa presuan, mo managyapon nila sa nga kuwaan pala buyan. Sakto na kayo nga iban kung way na gidya kung may natunan kung tanin lang sulod sa prisuan kad inulsol nga magambal yang hindi na sila maliwat kabay pa nga amo na it just so happen Action Mar nga ang iban niya nga ara sa sulod sa prisuhan wala sila sa may mahimo kundi magabalik kag nagabalik dumdumo to Action Mar atong nagligad nga adlaw nakuhaan sang masobra 8 milyones ka pesos nga bilisang shabu dito sa may area sang Banago Barangay 1 Barangay 1 okay sa Barangay 1 kunti atong duha anay priso mo atong lalaki nakagawa 2018 ang kaso illegal drugs atong babayi ang iya sining live-in partner ang ginpriso man pero nakagawa pero under probation pero ang natabo Action Mar engage gyapon. Yes. Ang laki to dumduman ko to Action Alvin ginhiluway siya bangod sa ginatawag plea bargaining agreement blande. Yes sir. Action Mar mo ta sino man ni nakapadumdum nga plea bargain niya man. Gani man no plea bargain mamalya ti sige guwa ka through plea bargain pero hindi ka na magliwat. Ang isa under probation. Oo, under probation but sing ganon ga-report pa sa iya probation officer. May kondisyones sa tumanon niya. Yes sir, sakto na. Kada bulan ma-report gini siya sa iya probation officer mo. O galing kay ti pagbaligya mo Action Mar basta gani illegal nga droga kulpa ng kapital pero kabig dako makon mo na yung 1 kilo and 250 grams yung nakuha sa ila pero this time ini nga nadakpan na kagabi Action Mar 10 gramos gid lamang pero mabudlay na ni pag kumapamatbatan halimbawa sa korte
mabudlayan ni siya makagawa action mark kay non-bailable ang 10 grams and at the same time ang violation section 5 o kung pagduso sang illegal nga droga. Andro Hinobes, mga pila edad gani action na ben? 45 action mark, 45 years old. May pamilya na ninyo? Oo, may pamilya, isa nakaamay. Oo. Ari aksyon na Mar ang pahayag ni Lieutenant Colonel Lowell Garingadaw. Dito natin sa monitor siya, nagatuto ini sa illegal nga droga. Ang kakagabi na tayo nga nito sa atin na trapita, no? Buntak ka nito sa water hagdad na shubos, then dindaw pa sa natin, no? Kaya napuha natin ini siya nga persona, ay may mga items na nakuha siya nga mga 10 grams o shubos sa nakuha siya position na control. Anong classification ni Nobi, sir? Ano sa sir, straight leader individual sa aton sa student sa mga kaluka pero top 1 natin siya. Na target list? Yes sir, sa workplace natin. Aksyon na Mar ang kapahin lamang sa pahayag din ni Lieutenant Colonel Garingadaw. Sige. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat Aksyon Alvin ti again kwa ta ining information dira sa Mayla Carlota City kamanti top 1 no magsiligi ta top 1 sa target list mga ka-aksyon. Dapat hindi pagpadugayon ni kay parang hindi na magdamo pa ang mahalitan sa sining illegal nga droga partikular ang ginatawag na shabu. Action Firing Line. Street level individual lang pero top 1 sa listahan sang La Carlota PNP mga ka-aksyon, no? Basi ala kalagon to bala. Letar kay aksyon may number di nga bag-ogin send sa aton dio. No, sa ato lang sa area sang Madapla, no? Kwaon ta ano, sa indisa lang anay kay padasnan ta di aksyon na lang ta dio. Number ni Jelen ario. Ari ang number bago ni. Nalanggid. Kuan na lang diyo. O kayo nasot 50 no. Ay karon di tani kuan araw. Kay Jilin no. Oh sige, sa may manaplan sa nga ano sa may manaplan sa nga walit bla tong pamboats nga gin pang kumpiskar. Action Firing Line. 50 ya 1 minutos nakaligan sa attack na lang sa 8 Action Radio Philippine Standard Time. Hingagawon tala ni kay hingagawon ko dito balabutan karon ang dapat nato sa dekuan sang sabat kag reaksyon di paano ni Santa. Kay way man ni kontra tiyempong balita ni importante may baluan ta di. Kung ano gid ang pinakarason nga ang gin pang confiscate ang mga pampot sang mga isda. Action Firing Line. Si Jelin Dugadugay ang ato sa kalabuton na. No? Taga Punta Mesa Banwasang Manapla. Action Firing Line. Sa ato sa mga ka-aksyon nga may plano pa nga enjoy sa mga man ang Sabado night sa Bacolod City. Bisan way pagani sa Mascara Festival ang kalabanan nga mga balay kalingawan, balay ilimdan. Kita nagsayasang mga customers labi na nga dawgin halogan na subong ang health and safety protocols angot sa COVID-19. Ti subong may maskara, ikatatlo nga Sabado subong. No? Ikatatlo nga Sabado, ti ang kalabanan way trabaho basta Domingo. No? Ti ang ilang sining ginakahiligan nga adlaw mo gining Sabado dali lang kay kare si Jelen sa ato sa linya online sa Firing Line. Si Inday Jelen mayong gabi si Action Marlon na dari sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi. Oo. Jelen, ano ba ni aton family name? Jelen Concha. Okay. Pagangutan takada kay may reklamo nga naglabot dari sa amon angot sa ginpang confiscate nga pambots dara sa may Punta Mesa Banwa sa Manapla.
Jel, pwede mo tamo sige na kung anong tabo? Actually, I was on the seaside picking shells mo. Nakita, nakabati ko sang one shot sa Taytay. Then, ang mga tao nagpanic na bala. Gali, kaya may mga pulis di sa higad. Nga, I don't know if a pulis kaya nakasibilyan sila. Nga, nang guyod ko no sa mga pamboto sa suba. Nga mga wala naman unod. Kaya mo na nga, ang sitwasyon diri sa Manaplabla daw kabudlay na kay daw mga matiyag ko daw mga criminal ang life nila mo. Nga ang supposed to be what I understood sa mga Coast Guard sa lawod na sila tayo pandakop pero ang diriya daw angay bala ka sila ka mga ginasugod sila sa gabi. May harang nga gulpi lang sila, ari sila sa takas gapang dakop. Then in the first place, ang boat nga ginguyod nila is empty. Wala man mga unod, wala motor. Gapahuway na to sa punta sa may suba kuno mo. Tiyan mo na nga ginguyod nila. Pero ang the person nga tag-iya sang pambot nga nakita nila nga may unod tanan, ara tanan ng mga items. Kuhay nila yung dala. Okay. Jel, bali may ara ka man kaugalingon mga pump boat? Actually, no. But, actually, no. Dara ka residente kada sa area. Kaga ang imo sa ring ginapuyan lapit sa sinang area nga pang-confiscate ang pump boat? Ang balay ko actually besides the sea, gakakita ko tanan ng Gakalatabo. Okay. Nga ara mismo sa dalom to sa may baybay. Ari lang di sa babaw ang balay ko mo. Anong particular gani nga lugar ina sa? Sitio or purok? Ano gani? Sitio Bangkiruhan, Barangay Punta Mesa. Sitio Bangkiruhan, Barangay Punta Mesa. Ano ina nga adlaw na tabo, Jel? Yesterday. Mga anong oras? Around 8 to 9 a.m. Gabi? Gabi. Morning. Morning. Okay, sa morning. Yeah. Na-identify gid sang mga tao tong miyembro ato sang Philippine Coast Guard na nagpang-confiscate? Actually, yan ang amo na ang ginahambal nila mong na kuno sang Marinda sa Bacolod. Kaya dito man sila gindala mo. Kaya mo nang usually dra man nila ginadala kay isang nagligad to dito man nila gindala sa Bacolod. Okay. Mga pilagid ang mga pump boats ang ginpang confiscate nila, may ara ka sang hibalo? Yesterday this is 7. 7. Okay. Yes. 7. And then hindi ba siguro pwede Ma'am Jel nga otro na lang kwaon nila, confiscate nila nga why sila nagpabalot tagiya? That's what I understood. Yeah, that's what I understood. Why man nila Okay, go ahead. Why man sila nag-explain sa tag-iya mismo sa pump boat nga mo ning violation nyo, i-confiscate kung pump boat nyo? No, that is never happened. Basta lang sila nga sugod nga pangdakpo nila. Kag pangwaon ng mga motor. Of course, these people, they are trying to survive. Amo na ang ang opinion ko lang, this is from me. They are trying to earn money for them children to survive. And yet, amo pa niya ang ginagalatabo. Hindi ko maintindihan. Okay, kag ini nga mga pump boats Ma'am Jel, amo ni ang ginagamit sa mga isda dira sa pagpanagat kada adlaw. Oo, adlaw. Amo lang ning ila surviving. So, ginblatter ini sa police station? Yeah, this morning, middle of the day, today. Kag ining mga pang-confiscate nga mga pump boats gindala sa Bacolod? Ara datanan sa Bacolod. So, 7 ka mga pump boats. So, 7 man yung tagiya? Supposed to, yeah. Tag-isa-isa na mo. Okay. Pero ang iba niya tag-iya, why man nagupod. Sige, i-try na mo, Ma'am Jel. May-ari ko dari contact number naman ni Kapitan sa
punta may sa ibang unta ko doon plastada, hindi ka doon mabulig yan eh. Kag try man namon nga malabot ang nag-confiscate eh. Philippine Coast Guard, di ba unta? Yeah. Hindi man pwede nga kwaon lang nila nga wain na sa rason na jail. This has been happened for how many years? Pero may nani? Pagka-ano ko. Pero may kakatabo gali de? Dugay na ni nga mga sitwasyon. May hara yang may nakastiguhan di sa karsada. Uy, Ginasipa nila. There's no strength these people to fight for it. Amo lang na yang ano ko. Why sila kaintindi mo? Sige, taragin na mo ni Ma'am Jel kay nagkulang may ato sa oras. By Monday, supuranta rin nga development, kamay pag mangin bukas na imo sa communication para at least makakuha kita sa nugang information. Jel, salamat gid. Thank you very much. Thank you. Salamat. Good night. Firing line. Inisal pala na mga kaksyon, pito gali ang na ginpang confiscate. Sunod kay Jelin Concha. Gindalas bakulod. Ginpanguwa lang, ano karon ang pangabuyan to sa mga isda sa Yaman? Action firing line. By Monday, storyahon ta ang kapitan, storyahon ta ang pulis, kaya bati ginpa-record na rin, ginpa-blatter na rin sa PNP station. Kag ang Philippine Coast Guard nga ginasiling, amot to, ang mga miyembro nila, ang nag-confiscate mga kaksyon. Kag try taman nga malabot si Mayor Manolito Escalante, kung ano ambals ni. Action firing line. Pero may nagaliga katabo diho, pero may katabo hindi tani pwede matagaan sa solusyon. Kay amo lang ni permi nga katabo dara mga kaaksyon. Base kon magtuga ni sang kangawa ka kulba nagit permi sa mga mangisda na. Action firing line. Ang ila sa nga pamilya, be kun way sa lagamiton pump boats, anong ila sa kuhaan sa inog gasto nila sa matag adlaw nga tanan. Kun mayara gid man sang nagakaigo nga rason kag nagakomiter ini sila sang violation kon kasuguan sa papangisda ang pagahambalan, patuwag sila ang mga mangingisda, patuwag istoryan, pungkuan nga mo na hindi pwede kay violation pero kung kantuan mo lang pagguyuron mo lang ang mga pump boats mag-action nga ang mga tag-iya why man sa nibaluan nga rason lain nga istorya. Action firing line. Impunto alas 9, Action Radio Philippines Standard Time. Ang iban kabalita nga way tabalabutan. Tutok lang sa iban sa mga news kag public affairs program sang Action Radio Bacolod. Ini nga bahin dala sa aton sa kaalo. Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. Salamat. Magatakop naman temporaryo. Salamat sa ato sa mga ka-aksyon. Sa News Center, katawag nato Aksyon ang Defensor. There is a technical control o punta Aksyon Joe Makairan. With Aksyon na Christian James Binares, ang Information Technology IT expert nato. Naku naman, Aksyon Marlon Heduvaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Life Extension. Vitamin D.